sa aton nga mga pinalangga nga pumuluyo sa syudad sang Iloilo, subong adlaw nagpagwa na ang aton national government paagi sa DOH sang travel ban sa South Korea. Sugod subong ang tanan nga mga Koreans nga nagaabot diri sa aton will now be considered PUM. And considering that they are now considered as PUMs, kinahanglan nga ma-undergo sila sang 14-day quarantine period. Ginpangabay ko na to ang aton nga katapo sang City Health Office upod sa Bureau of Quarantine nga pangitaon ang nag-alabot nga mga Koreans diri sa aton sa syudad para nga ma-impose na naton ang quarantine period sa ila hasta nga magpauli na sila sa Korea.